Sa number 10, redistricting bill mangin prioridad sang Congressional Committee on Local Government sa madason nga tuig. Ginsiling ni Bacolod Lone District Congressman Greg Gasataya nga ginpasalig sa iyang pamuno sa Committee on Local Government sa Kongreso nga mangin prioridad nila ang House Bill 297 nga redistricting bill nga liwat gin-file sa kongresista sa 19th Congress. Nagapanguna ang hearing para sa redistricting bill sa Bacolod sa pagbalik sa Kongreso sa madason nga tuig. Gindugang ni Gasataya nga wala man sa mga problema sa Senado bangod suportado man ni Senador J.V. Ejercito sang Committee on Local Government sang Senado ang among hagna. Para sa iya, long overdue na ang pagtunga sang Bacolod sa duha ka distrito. Nagapati siya nga ang dugang representation sa Kongreso kung matigay ng redistricting ang magakasayuran man sang dugang nga pondo para sa ginapaabot nga mga infrastructure project sa syudad.